ang nangin kontrobersyal. Kumbaga pati may mga season bala mga kaksyon nga nagataas ang trangkaso because of ang transition bala sa climate, no? From summer, tapos gulpi lang binag rainy season or gulpi lang mga kaksyon nga nag-ulan, di ba? So amo na nga ang mga tao kalabanan ang madasig nga gabatsag sa trangkaso. So mga kaksyon para i-trace, para i-trace or ari pagida suno sa mga eksperto ang swine flu ang abnormal kag wala gid man sang malain nga epekto sa mga tawo nga pang-idaron 60 anyos pasaka. Nagsugod ini bulan sa Nobyembre tuig 2009 kag sa madasig nga pagdubo sang kaso gindeklarar ini sang World Health Organization ang pagtapos ng pandemic sa tong August 10, 2010. Tapos na kuno Kahit sunod sa ila, duway naman kami nakita dali nga do naglapta kag do nadugangan pagidya. So gindeklarar nila nga tapos na ang pandemic nga swine flu sa tong August 10, tuig 2010. Para i-trace ang outbreak kag suno man sa mga investigasyon mga kaksyon sadtong 1918 ini kabalo ka mo sila 1918 sa paglupok sang Spanish flu nga kilalaman bilang 1918 pandemic nga naglabot bulan sang Abril tuig 1920 ni sa pagkatapos sang World War I. Kati mga kaksyon, if you can remember, isa man sa mga rason kung nga ang guro natapos ang temprano pa ang World War I because of the Spanish flu. Amo na nga bali ng mga kaksyon, ha? Kati, kumbaga pa kung ikaw dara sundalo, nagabantay ka dara sa imo kontra nga basit turuhon ka, di ba? Amo na, kag nagabantay man sila sa ilang nga upod, kung nagaubo-ubo na duwa ginabantayan mo. Kahit isang una mga kaksyon, dugin practice naman sa kadamaan ang ginatawag naton nga physical distancing. Grabe dang kuob mo. Makuob mo kay basta matiruhan ko sa kontra ko. Tapos ikaduwa daga paminsar mo, mapalagyo ko kay basta matupadan ko sang upod ko gaubo na daan may basta may Spanish flu ini. Dito ka nami man Timo na guro isa sa mga rason kung nga temprano pa natapos ini ang World War I. So mga kaksyon, naglabot bulan sa Abril tuig 1920 kag na-infect ang 1/3 nga populasyon sa mga tao sa bilog nga kalibutan kag naglabot sa 500 million ka mga tao ang nagkalamatay. Ini Spanish flu nga istoryante mga kaksyon. Ginapatian sa iban nga hindi man tanan Spanish flu kundi swine flu galing kati wala lang maintindihan sang iban nga mga tao sang una tungod kay wala pa sang magamit nga makapamatuod kag sang una wala pa sa ginatawag naton nga intensive care unit or ICU. Kiti nanong pala mga kaksyon wala pa sang vaccine nga na-invent sadto para sa Spanish flu, no? Ginapatihan to, if you can remember sa programa man natin mga kaksyon, nga isa man sa ginapatihan nila nga makabulong kuno sa Spanish flu sang una, ining sigarilyo. Dito kamayo man. Pero ara na ang ginatawag naton nga pag-disinfect sang mga gamit. Galing kiti wala pa siyang vaccine, di ba? So nagdugay pa siya hasta nga na-invent na siyang mga tao. Kaya mo naging gamit nila. Minsan na bala mga kaksyon, ginapatihan nila panigarilyo. Kung wala ka nagapinigarilyo, kag nagalapta dirang swine flu, dira ang Spanish flu dira sa palibot niyo, manigarilyo ka na lang yan, di ba? Kiti mo nang hambal nila manigarilyo para kabato sa Spanish flu. So mga kaksyon, para sa dugang impormasyon, suno sa kay Professor Rayna McIntyre sa University of South Wales Medicine sang Australia, ang swine flu aburi siya ang type sang influenza A virus. Ang pinakakilala nga klase or pinakalala nga klase sang influenza A kag ini siya ang naghalin sa mga baboy. Sa tong 2009 pandemic virus, ang gintawag nila nga mixture sang genetic segments nga halin sa baboy
pispis kag tawo, ini siya ang seryoso nga impeksyon. Ang iya sini nga sintomas parihas sa nga seasonal flu, pero ang average sa mga tao nga nagkalamatay ang 53 anyos kumpara sa 83 anyos nga normal nga season flu. Kag nadiskubre nga mas bata ang nagkalamatay. So from 63, amo na siya tawag naton nga daw normal ba lang season sa nga flu, no? 63 pasaka. Pero pag lapta sa nga swine flu, doon naghubin-hubin ang nagkala-infect. 53 pasaka. So matawag natin nga mga vulnerable, di ba? According ini sa mga eksperto sa paglaptagid sa swine flu. Naging rason ini siya sa pagbuta sa intensive care unit kag mga hiligdaan sa ospital. So Arya, mga kaksyo na suno man sa kaya Professor Reyna McIntyre sa University of South Wales Medicine sa Australia, ang swine flu ang makahatag sa isa ka tawo sa mataas nga hilanat o ginatawag naton nga high fever. Panalakit o pagsakit dira sa parte sa imo nga lawas, labi na gid ang imo dira mga muscle. Kag sobra nga pagsakit sa imo nga ulo. Timin sa nabala mga kaksyon, wala ka may ginabatsag sang una. Nagpuli ka man dira sa pag-abot mo dira sa balay nyo, nakabatsag ka nga doga sakit dira ang imo nga muscle. Ti wala ka ba naghakwat sang barbell? Di ba? Wala ka ba naging padalagan sa boss mo from Bacolod pakadto si Palay, no? Pero nga, pag abot mo sa balay niyo, nga do kasakit sang akon nga masol, haw? Do kasakit sang akon nga batiis. Pero kung magsakit ang tagipusoon mo, lain na iya, di ba? Labi na gid ko ginaway ka dira sa nobya mo, nga nakita ya ka, nga may upod ka nga iban, pero wala man. Tilain na iya. Amo na sa ginatawag naton nga problema sa pagigugma. So, ari pagid baka kaksyon ang swine flu, ikaw makabatsyag man sang mala nga pag-ubo. Do parehas ang COVID-19, no? Pagsakit sang imo nga tutunlan because of your dry cough, di ba? Siyempre, masakit imo tutunlan. Gulpi nga paglipot sang imo nga ginhawa. Iban pa nga respiratory symptoms. Kung ikaw ang may bacterial pneumonia, ikaw ang posible nga maka-experience sang severe respiratory symptoms. Amo man siya pagbatsag mo bala sa imong lawas kay do nagaluya ka. Kag general discomfort, budlayan sa pagiho, kag inabalang basta ka budlay mga kaksyon, inabalang siguro masigahigda ka dira, wala man nagalain yung pamatsyag tapos nagapalabalhas ka, no? Pero lain man na iya nga nagapungko ka dira, babayi ka, tapos tupad mo ang crush mo, nga gapalabalhas ka, lain naman na iya, di ba? Amo na ginatawag naton nga kilig to the bones. No? Inabalang ginapabinsar mo nga tani pila ka adlaw manginobya ko ni siya, no? Mga tsura bala nga ibana alawi, no? Ti matupad mo dira sa isa ka pulungkuan sa tagapila ka dira. Te, hindi ka bala magbatsag sa nga discomfort sina. Ang lain pag isa na kung nagsagid pag dira sa siko mo ang kwan bala, sa baga mo nagsagid dira ang kwan. Ang duwa na bala. Makabatsag kagid sa ginatawag natong discomfort. Pero ina hindi na saya sintomas sa kuana swine flu. Amo na siya pagkabatsag mo kung tupad mo si Ivana Alawi. Sa mga kaksyon, ang pag-travel sa isa ka lugar ang isa sa naging rason sa madasig nga paglaptas ng virus. Kag pagka-infect sang tao, labi na gid ang pagkadto sa iban nga pungsod. So, labi na gid sa India kag China, kay sa diri nga lugar kuno suno sa kay Professor McIntyre, lala ang ginabatsyag ka tawo didto sa swine flu. So, dapat makakuha sa ginatawag naton nga swine flu vaccine. So, bulan sa Agosto, ang tuig 2010 again, gindeclare sa World Health Organization nga ang swine flu pandemic ang opisyal na nga natapos. So, pero mga kaksyon, sa itong tuig 2015 sa Pungsod, India, 31,156
ang nagpositibo sa swine flu. Kag nagdangat naman sa 1,840 ang nagkalamatay. Sa mga kaaksyon, muna ang aton nga history para balikan ang aton nga pizza Cebu nga adlaw, which is December 20, 2020. Ini siya, December 20 tuig 2009, si Presidente Barack Obama ang nagpaturok sa vaccine kontra sa swine flu. Well, mga kaaksyon, sa atong pagbalik, mahibalaan nyo dito sa Myanmar, may isa ka lokal nga doktor ang ginpakigbato. Ano ba lang ginpakigbato yung mga kaaksyon? Basi ginpakigbato yung balatsagon sa isa ka tao nga plangga niya, ay hindi man. Ginpakigbato nga dapat kuno ang mga sapat may ara man sa ila kaugalingon nga sementeryo. Wow! Grabe, no? Hindi lang niya kay mga tao yang dapat may sementeryo. Isa ka doktor, mga kaaksyon to sa Myanmar, ginapakigbato yan ganyan. Dapat may sementeryo ang mga sapat. Amuna sila ang ido. Af, af, af. Ang mga kuring. Wow! Wow! Ang dapat may araman sementeryo ang mga pispis. Tweet, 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 tweet. SMS. Alain ba nagalit text din? Sama ng mga aksyon, may balaan nyo sa atong pagbalik diri sa atong programa. Johnny Dagger rides again with Action Red Salgado. Matapos ang pila ka mga commercials. Good morning mga ka-aksyon! Balik na kita sa aton nga programa. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Kag magatamyo na kita mga ka-aksyon sa aton diri mga friends nga nag-komento para tamyawon diri sa aton nga Facebook Live. So again mga ka-aksyon, don't forget to like and share ang aton nga Facebook Live. So ginatamyaw naton diri si Alex Fuentes. Good morning. Okay, good morning sa imo Action Red. Happy Sunday. Same to you, Alex Fuentes. Also, good morning sa kay Flora May Bakuli Mirasol and also to April Malorca Ursabia. Good morning. Christian Roa, good morning man sa imo Rona ni Ronnie Sidayon. Good morning. Also, good morning sa kay Ray Malunes. Good morning, Action Radio. Okay. Sana pa matapos ang COVID-19? Kabay pa tadi matapos na buwas. Diba? Kaya para wala na kita problema kag naka-enjoy na kita sa aton nga Christmas. Po sa liwat, gina-discourage gid sa aton gobyerno ang pagtipon-tipon balas nga Christmas para malikawan naton ang pagbalik naman or madasig nga paglaptas ang COVID-19. So, good morning kay Kelly Jelly. Happy Sunday, Action Red. Greet ko lang, okay kagawad. Greet ko happy birthday akon apo on her 3rd birthday, Andrea Nicole. Greet from Manila here sa USA. Also to all the people of Celine Homes, I guess, no? People of Celine Homes Subdivision 1 and 2. All my family in Barangay Pandanon, DSB, and to Mr. Biboy Villasor of CMO Sectoral. God bless. Stay safe. Merry Christmas, everyone. Thank you, Kelly Jelly. And good morning sa kay Sharon Pelor Siason, Judy Dan. Good morning, Action. Watching from Texas. Thank you, Judy Dan. Eddie Laus. Good morning, Action Red. Good monitor kami diri ni Nanay Isabel diri sa Cane Town, Victorias. Thank you again. Thank you, Eddie Laus. Bia Jonathan. Good morning, Sir Johnny. Alex Montesa, ari pero may ginigay pamati sa aton si Alex Montesa. Patamyaw talang abyanta nga ano na siya, perimigid upod si mo programa. Guillermo Gimo. Oh, Clarito. Thank you. Set na ni Pales Magwad. Good morning, Action Red. Manjo Arnejo. Good morning, Kagawad Red. Monitor kami diri sa Hisusite Subdivision. Thank you sa pagpabati, Manjo Arnejo. Alex Montesa. Okay, Vanessa Mayo, ari nag-comment man sa aton. Good afternoon. Okay, kaya ara siya sa Minnesota, USA. Merry Christmas to all ng mga taga Bacolod. Stay healthy and stay strong. Vanessa Mayo. Thank you, Van. Torrento Hail Pavillar. Good morning, Action Radio Bacolod.
Joseph Jr. Arcejo. Morning! So muna mga kaksyon, ang first batch ang aton nga greetings diri mga tao nga comment diri sa aton nga Facebook Live. So again, kung kamo diri may gusto tamyawon, comment lang kamo diri ha. Ariya si Jange or Jange? Jange SJ. Good morning, Action Red. Sa family ko nga Ganghe or Jange? Ganghe, guro ano? Jags Cafe Food. Okay. La Carlota watching from Switzerland. Thank you. Okay, thank you. Ari pa, bago ni guro eh. Lormin Patarata Tabora. Good morning. And Ronnie Sidayon. So, again mga ka-action, do not forget to like and share ang atong Facebook Live. Kag kung muna ba gusto tamiyawon, comment na kamo dire, okay? Magabalik kita mga ka-action na matapos ang pila ka mga commercials. We'll be right back. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Oras sa sunod yung Philippine Standard Time, alas 5:29 na sang aga. Alright, so again, sa mga tao dira nga katulog po sa gihapon, bugtaw na kamo dira ha, bugtaw na, dakpa na balde habon kabo, kag baligo! Hindi na magbalik dira, hindi na magbalik. Dapat mga ka-aksyon, ano kung kamo dira, may plano nga mag-simbang gabi, dapat palang daan sa gabi, i-ready na mga bayo niyo, ano, mga sapatos, medyas. Ay man, pag naburawan ka mo, ate, wala gid. Hindi ka ba kumpleto simbang gabi? Hindi ka mo sinakawish mga ka-aksyon, kag basibala pag-abot niyo simbahan, ubos na ang bibingka ni Inday. Well, mga ka-aksyon, subok nga makaupod naton si Aksyon Eden Aboso sa pinakauling diri nga balita syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Good morning, Aksyon Eden. Good morning, Action Red! Wow! Alive na alive. Yes, of course. Dapat lang alive na alive tayo dahil it's a good day, Action Red, no? Kag di dapat pasalamat kita nga nagbugtaw pa, Action Red, subong nga aga. Ang ibang Ha? ang ibang reaksyon ng Eden niya, way na nakabugtaw eh. Ano, mga ni, sige lang. Naburawan sila kasi bali naman simbang gabi tapos wala mano. Correct. Pero mayo, nakabalo Action Red, mayo na lang kuno ina nga do hindi mo bala pagpiliton nga Abo. mo ang rason mo mala nga magsimbang gabi, maupod ang imo abi dira nga nubya, maupod mo ang imo nga barkada. Do ti alain ang imo ya tuyo, ti mas mayo pa nga dira ka na lang sa inyo balay. Di ka na lang magbugtaw. So, hindi ka magbugtaw, sini nga kaagaho. Karon ka lang bugtaw.
Muna ka ni hambal na action iden nga kung budlay gid ko no, hindi gid pagpiliton kay masakitan ka lang. Bao. Oh, grabe dito yan. Doon naglain ang huyop sang hangin na. Importante na ano siya. Gani, Nasulod siya. Correct. Alright, so ano ba lang pinakauli nga balita action iden sa mga aga? Pero actually, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, of course, may kabalo naman kita nga may adjustments ng curfew hours during this time para makater ang aton sa mga ka-aksyon nga magtambong sa simbang gabi. So, alas 3 pa lang kaina, madamo na sang nagagwa man sa ilatag sa ka mga puloyan, nagapadulong sa mga kada simbahan. Kaya alas 3:30, nagaumpisa ang una nga misa, action red no, sa tagsa ka mga simbahan. Kapag ka alas 5 kaina, may ara sang second mass nga misa de Gallo. Kag kung previously actually action red yan pamangkot ano ang representative Mandibala directors ng Commission on Liturgy diri sa Diocese of Bacolod nga usually ang misa de Gallo isa lang yun ni action red ka misa unless dalagko nga simbahan. Pero subong pati mga gagmay nga mga parokya nagapatigyan sang tagduwa ka schedule sang masses bangod sa idalom sang MGCQ panugutan lang ang mass gathering sa simbahan tub-tub sa 30%. So hindi tanan ma-accommodate sa isa lang ka schedule. That's why may isa pagid ka schedule action red. Kag may anticipated mass kada gabi. So constitute na siya as simbang gabi na diri sa aton December 15 tub-tub 23. Kag ang misa de Gallo gid iya is December 16 tub-tub 24 action red. Kasi basta halong-halong lang yun kita tanan kay kabalo naman kita daan nga naganubo na action red amat-amat ang ma-record nga kaso sang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kay sa pinakauli nga record sang aton sini nga DOH-6 wala sang bag-o nga COVID-19 case nga na-record ang syudad sang Bacolod kahapon nga adlaw Sabado. Ining base sa pinakauli nga case bulletin nga ginpagwa man sang DOH-6 nga nagapakita sa datos nga ang Western Visayas ang may 47, whole of Region 6 47 lang ang bago nga COVID-19 cases. Pinakadamo nga kaso ang na-record sa Iloilo nga may 19, Iloilo City nga may 11, Capiz nga may 6, Aklan nga may 1, samtang wala sang bago nga kaso sa Bacolod, Antique kag Guimaras. Sunod sa DOH-6 may 97 ka bago nga nag-ayo sa masakit sa riyon nga nagdala sa 19,285 nga total recoveries kag may isa naman nga bago nga napatay nga nagdala sa death toll nga 618. Pero sa nasambit nga record action red bala nga may ara kita karon mo sa bugos nga Western Visayas na record na nga 21,065 total cases from the very start ng COVID-19 pero may ara na gid lamang sang 1,157 ka-aktibo nga kaso. So that's why halungan tagid initanan kay ti kinahanglan tagid action red mo ang MGCQ bala nga ginatawag para mamat-amat man balik kag mabuligan especially ekonomiya hindi lang diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kundi pati man ang isla sang Panay, Guimaras, Negros tanan action red no diri sa Pilipinas. Kag dalon ta na lang ang balita nga ginaprubahan na sang Regional IATF ang pangabay sang local government unit sa Bacolod nga 4 ka adlaw nga moratorium sa mga Bacolod non-OFWs. Ining gananunsyo man ni City Councilor Israel Salanga matapos nagwa ng duha ka pahina nga resolusyon sang RITF nga aprobado man ni RIATF Chair Juan Jovian Ingeniero. So sa konsehal cover nga petsa ini action red December 24 kag 25 kag December 31 kag Enero 1. Ginklaro sang konsehal nga mayara sang sweeper flies tubtub Desyembre 23 kag magabalik sa Desyembre 26 tubtub 30 kag liwat nga magabalik ini sa Enero 2. Tuyo sa sining moratorium nga hatagan sang tion ng mga frontliners nga magkapahuway man karon nga holiday season. Kag advice man action red no ni Councilor Salanga nga kon may mga himata ba lang nga nagapamati sa aton subong abi kag may mga pamilya sila nga mapuli magpabook sang ticket hindi gid pag i-timing December 24 kag 25 December 31 kag January 1 bangod wala sang biyahe para makapawayway man ang aton sini nga mga
Frontliners. mga frontliners. Kag dalon ta naman ang Action Red lastly, iban nga LGUs nga may moratorium ang banwasang ilog from December 20 to January 3. Ang Bago City moratorium and Action Red natapos na sila kay November 26 to December 5. Pero ang La Carlota City, mag-uumpisa man December 22 to January 2. Ang Pontevedra, December 22 to January 5. Ang whole of Negros Occidental, December 24, 25, 31, kag January 1. Himamaylan City, Victoria City, kag Banwas ang Calatrava, December 21 to January 3. Ang Kawayan, December 20 to January 3. Ang Bacolod City, umpisa nga adlaw, sa buwas nga adlaw, December 21 to January 3. Kag ang La Castellana, December 22 to January 5. Sa atong mga kaksyon, hindi ka mo mag-confuse bangod para ini sa mga locally stranded individuals. Nagdugang lang itong Bacolod para sa OFWs nga moratorium, December 24, 25, 31, kag January 1. Pero ang travels within Negros via Action Red no Claromon talang okay kag wala sang problema. Kag tikagapon, ginlift naman ang Tropical Cyclone Signal number 1 sa Negros Occidental kag Iloilo. That's why balik biyahe na ang fast crafts, roll-on roll-off vessels kag mga cargo vessels Action Red. So far, halong-halong lang kita sa atong mga ka-aksyon, especially ang mga nagabiyahe going norte nga direksyon sa Dalan Lacson, Subong, umpisa 6th Street to 13th Street. Ginaspalto Action Red ang dalan, no? That's why isa lang sa karon ka lane ang maagyan sa north to south, south to north. Hinahinay lang sa aton mga ka-aksyon kag sulit-sulit lang ni naton nga panumdom. Permi lang magsuksok sang face mask, sang face shield kag ipabilin gid ang social distancing. Action Red, wala na madulong nga balita kag observation report sang patrol. Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Thank you so much, Action Eden Aboso, sa pinakauling din nga balita sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Sa mga ka-aksyon, hambal ni Action Eden nga kagapon way kita mo na record, di ba? Nga kaso sa COVID-19. So gani sa liwat baw maghalong gid. Gina-discourage gid sang aton gobyerno ining mass gathering bala ang pagtipon-tipon sa mga tao. Labi na gid mga Christmas party na hindi mataguro magkalamatay pagkabuas, di ba, mga kaksyon, kung wala ka ta Christmas party, subong, di ba? Ang importante, dira, hambal sa mga eksperto na panghatag ang kaaywan, di ba? Dito na lang kamo celebra sa inyong panimalay, di ba? Busog pa ang inyong kabataan, busog pa ang imong nga asawa. Kag kung may sobra, makaon pa pagkabuas. Na! Mga reunions bala December usually, if you can remember last year, amo nagkatabo sa Disyembre. Pagtipon-tipon sa mga pamilya, December 25, Christmas party, inang high school reunion, elementary reunion, mga alumni bala. So amo na mga kaksyon nga gina-discourage gud sa gobyerno kay para hindi kita magbalik sa kung ano ang natabo sa mga nagliligad nga bulan nga nagtimbuok ang kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. So agad sa mga tao dire nga wala pa sa gihapon nakabugtaw kag may ara paghimuon nga importante, may ara sang pagakadtuan nga importante. Bugtaw na kamo dira dakpan ang balde hamon kamo kag baligo. Nugay na kamo dira laminday. Nugay na kamo dira balik sa inyo nga kama kay sanag na ho, sanag na ang aton palibot. Sa mga ka-aksyon kagaina ha, ginmensionar naton nga dito sa Myanmar mga ka-aksyon, isa ka lokal nga doktor ang ginpakigbato gidya mo nga dapat ang mga sapat may ara sa ila kaugaligon nga sementeryo. Ini sila ang mga af. Ini sila ang mga ini sila ang mga tweet SMS. Nga pis-pis, no?
Sari mga kakson, doktor sa Myanmar ang ginpakigbato sa ila lugar nga ang mga sapat dapat may ara sa ila kaugalingon nga sementeryo. Local doctor nga siya Tinton Ning ang naghimo sang lulubngan para sa mga sapat nga nagkalamatay. Ini nahimo niya sang mapatay ang iyang ido. Nangin 15 years niya nga nakaupod kag nabudlayan siya kung di niya ilubong ang iya palangga nga ido. Subong mga kakson sa iya to malagilubgan kati para sa iya special ang ido niya, di ba? Unless siguro may mga tao dira nga wala nakabatsag bala siyang ginatawag naton nga matuod-tuod nga pagpalangga sa mga sapat. Biskan patuod mga ido lang sila mga ka-action puro ina sila may ara sang balatsyago na. Inabala kong kaisabaw ka kaluluoy man ng iban nga ido no? Nga abala nga makaluluoy ng iban nga ido. Ubrahan mo bilog nga adlaw. Di ba pakanon mo ido mo dira once a day no? Pag abot mo sa balay mo pakanon pa siyang panos minsan abala. Dapat kung ipabantay mo dirang ido mo bilog nga adlaw. Dapat pagbalik mo sa balay mo pasalamat ka because wala man nadula dras balay nyo. Wala sa may nakasulod nga kawatan kay because nahadlok sila nga arang ido mo. Pagkatapos pagpuli mo sa balay pakanon mo ido mo panos nga pagkaon mayo wala na. So muna wala pro sa iban nga pungsod mga kaksyon diri sa Pilipinas may ara man na nga palangga din nila kaayo ang ilang ido nana. So subong sa kay amo to gipakigbato ni Dr. Tinton Ning subong mayara na sang 300 ka mga sapat ang nakalubong kag kalabanan sini mga ido. Ang ginubong isa na diri ang celebrity dog nga siya Sergeant Michael. Ato balang pang simot-simot nan mahibalaan niya layo pa lang nga balaan niya nga ang ina nga bag may ara siyang bomba. Ang ina nga bag may ara siyang cocaine dra o ano man nga illegal nga droga. So, ini mga ka-action para ipakita sa inyo, don't know if you can see this. Amo ni siya ang sementeryo sang mga sapat dito sa Myanmar. Amo na siyang doktor ha. Nga gipakigbato gini nga dapat ang mga sapat may ara sang lugar nga lulubngan, hindi lang kay ang mga tao. So, colorful ang ilang lulubngan pagkatapos medyo taas-taas ang ila sining pansyon, kag may ara sang ila mga pictures kung ano sila nga sapat. Palabanan mga ido, no? Do ka budlay man nga amo ni kadako nga lulubngan tapos ang ilubong mo pispis, no? Do kadako naman guro para sa sini. So ay kita kabalo kung ano ang size, depende man siguro kung ano ang napatay, di ba? Alangan mo nga dako-dako tapos ilubong mo di pispis ka no sa simento mo, no? Pwede man na pispis diri tapos diri ido tapos sa piyak diri mga ka-action pwede man da kung ano mo da kasapat pwede man guro nga kanding, no? Karabaw. Basta mo na mga ka-action dito sa Myanmar. Nagreklamo mga tao kati hambal nila do halos nagatupad na ini sa lulubngan sang mga tao. Porti ambal man to ni doktor ni Tintong Ning wala ba na malain kung maglapitanay ang ginalubgan dira sa mga sapat kag lulubgan diri sang mga tao, di ba? O galing iti ginpadayon ini mga kaksyon until now nag-active ini sa gyapon ang programa ni Dr. Ginapakigbato ya nga pila ka adlaw tani pag-obrahan sang layi nga sa ila dito sa Myanmar manginlayi na ini kag manginlayi man sa bilog nga kalibutan. So amo na mga kaksyon ang natabo dito sa Myanmar. Ari pagid mga kaksyon. Suno sa mga eksperto dito sa Australia, ang mga kangaroo ang pwede na makakommunicate sa mga tao. Wow! Abi nyo ido lang ang abi nyo mga kureng lang Suno sa mga eksperto sa Australia, makasarang nagali ka mag-communicate ang mga kangaroo kag dugay nagali. Wala lang matalupang dan siyang mga tao. Nye! Grabe, no? Kangaroo, paano mag-communicate ang kangaroo sa mga tao? No? Basta tumbo-tumbo sila, no? Amo na sila ang madamo nga mga sapat nga makitaan yung mga kaaksyon dito sa pungsod Australia. Ini mga kangaroo, Lain naman na yung mga tao yung ginatawag yung mga kangaroo batasan. Lain naman na yan,
Inabalang ginpapati ka, ginpaasa ka, nga palangga ya ka sa uli, ikanggaro ya ka. Palagyuan niya ka, lumpat-lumpatan niya ka, tapos tawagan mo siya, tunto ka, way na kumaabtan. Ikaw ginayang amay, ha? Di malumpat na siya, makanggaro-kanggaro. Pagtawag mo sa iya, the number you have dialed is out of coverage area. Please try your call later. Pagtawag mo pagin sa iya, sa ikaduwayang numero. Hello, si Marian Rivera po. Ito, busy pong tinatawagan niyo. Di na siya mahagilap. Pagtawag mo sa ilang landline, tos balay nila. Gaan nagsabat, banghod. Hambal ni Manong, wala di siya kuno. Bago lang, tibukigid. Gapanagugid sa imo, no? Matapos ang mainit, kag manamit nga kagabihon, hindi na siya mahagilap. Sa mga kaaksyon, Ari, ang mga tao, ariha, ang mga kangaroo ang pwede makatuon nga makakomunikar sa mga tao suno sa mga researchers. Sa Sydney, Australia, ang mga kangaroo ang pwede gid makakommunicate sa tao parehas sa mga ido pinaagi sa pagpoint sang ilang nga kamot para makapangayo isang bulig. Ang abi nyo, mga kangaroo makahambal hindi. Ang ilala niya, ang pagpati sa mga researchers, inabalang pag nagtudlo sila sang ila dirabi nga kamot, ano? Do kabudlay man guro nga ang kangaroo nagaisip sa tudlo, do kabudlay, no? hindi na gani mahimo sa idok ang kuring, no? Basta i-point lang nila ang ila nga kamot, amo na balaw na i-point nila kamot nila, may ara sila sang gusto nga ipahiwatig. Pwede kasi sila nga kangaroo ya, nag-isip 1, 2, 3, 4, 5. Pag amo na gulo makita mo kangaroo, grabe nga dalaga mo. Wala. Kangaroo ka malo mag-isip. Tapos ang kangaroo mo, no, nagpaluto, beef a la pobre. Grabe ka, kuyampan mo dalaga, no. Tapos ang kangaroo nagkadto sa mall. Agin balik yung bayo, agin bakal kay gutok siya ko, no, ang small size gusto ya. Large. Sa mga kaaksyon, i-point lang niya ang ilang nga kamot. May ana sila gusto nga ipahiwatig. Suno sa pagtuon, ginlakipan sang 11 ka mga kangaroo nga ginsagod kag wala pa mabuyan. Kung baga pa, do ginhawla pa bala nila or ginkurong nila. Pulo sa 11 ka mga kangaroo nga kung hindi nila mabuksan ang ilang nga pagkaon nga nabutang sa kahon. Suno sa mga reporters, sila ang nagatulok sa mga tao nga yana sa ila palibot kag ginatudlo ang kahon kung sa diin yana sa sulod ang ilang nga pagkaon kag ang iban nga kangaroo ang nagatudlo gamit sa ilang nga bakbanan. So hindi lang kay kamot ang ginatudlo nila dira sa box nga may ara sa pagkaon. At the same time, daw gina-point Manila ang ila dira ang nguso sa box kung saan ara dira ang pagkaon sa sulod. Buot silingon sina, pag nakita sang tao, sila nagapangayo sang bulig sa tao para buksan ang box kung saan ara dira ang ilang nga pagkaon. Okay. Abi niyo, ha? Nga mga kangaroo gahambal na palagkubi abre bisang box ko di ko kabre arad ang pagkaon lagan ka guro no. Sunod sa kay Alan Mac-Elligot, Irish researcher mga kaaksyon, ang nanguna sa pagtuon, ginahambal niya sa Reuters nga ang gihos ng mga kangaroo ang posible nga komunikasyon sa tao para magpangayo sang bulig. Galing ang tao kung kaisa, hindi nila maintindihan ang ginagiho sa mga kangaroo. Dugang pa niya Mac-Elligot nga ang mga wild species ang gina-expectan nga hindi makabehave kag budlay makaintindi. Galing sa pagpakita sa mga kangaroo, ini ang pinasahi. Sa resulta sa ilang patigayon nga pagtuon, only domesticated animals parehas ang ido, kabayo kag kanding ang madasig nga makakommunicate sa tao kag sila ang nagapati nga madamo pagid sang mga sapat ang makasarang nga makakommunicate galing wala matagaan sang tiyempo.
So mga kaaksyon, nagapati man si Alexandra Green sa University of Sydney nga ang kangaroo ang makasarang mag-communicate sa taho para magpangayo sang bulig pareha sa iban nga mga sapat sa itong natabo bala nga wildfire sa Australia. So amo na mga kaaksyon, ang pinaka-latest nga ang mga kangaroo makasarang na nga mag-communicate. Ini mga kuring mga kaaksyon, makasarang ba na sila mag-communicate? Mga kuring ni bala. Halay ka na ba sa imo nga lamayo dra sa halayan mo? Kay maka-communicate sila sa imo dayon. 5 ka lamayo ginhalay mo. Pagtamwa mo after 5 hours, ang 5 ka lamayo isa bilin. Pasalamat ka may bilin pa no. Ya-communicate sila sa imo nga sila gutom na. Kag ikaw wala mo sila ginapakaonan. Magparamdam ka naman, bes. Gutom na sila. Dapat pakanon ta mga sapat, mga kaaksyon, Kasi isa nga reklamo kita, mga kuring takaban. Ini mga kuring mga kaaksyon, di sila mangtakab kung sila ang busog, no? Bala mga ido, bala kasagod yun mga kuring man sa balay nyo, bala gisagod yun mga kuring na. Kung sila yung busog ya, hindi na sila mga triber sa basurahan. Pero kung gutom sila ya, way mo ginapakaon, sureness mga kaaksyon. Manakab gid sila, kag manglapta dira sang inyo nga basurahan. Sa mga kaaksyon, ang aton nga strange news buong aga sa ato nga programa nga Johnny Tiger Rides Again with Action Red Salgado. Sa mga kaaksyon, kabundra may mga jokes sa gusto padala sa itong programa, PM nyo lang akong Facebook account pagkitaon nyo, Red Salgado. Pwede man i-text na rin sa aton nga text hotline 0963-757-0874 or pwede ba mga kaaksyon, ipadala nyo Action Radio Bacolod. Dra nyo i-PM ang inyong mga jokes sa gusto nga ipasako pa sa aton nga programa. Ari, pahabol lang before kita mag-jokes Ginatamyaw naton si Bebot Guido Batus-Batusan. Good morning from Libertad. Maraming salamat. Uy, amo nang winner ito last time, no? Si Bebot, I don't know. But anyway, good morning sa imo dra Bebot, Philip Lorente and also Noel Amar. Gapamatigid sa aton. Miriam Biliesa Benuman. Good morning, Action Red and Action Eden. Happy Sunday, everyone. Kag Marilyn Dilar Olvido Sikihor. Sa mga nagkomento man diri sa akon nga account, kung kasi di ko makita, bala, late ang gagwa, no? So anyway, good morning dira sa inyo tanan. Well, mga kaaksyon, yari na ang ato mga jokes sa subong aga. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Sang wala pa COVID-19, permi nagaugtas ang mga lolo kag lola sa ila mga apo kay permi lang nagalagaw. Correct, di ba? Ulugtasan sa uno mga apo. Pero subong ya, amo ni mga kaaksyon. Raga! Diin ka naman! Ginabalad ta nagin ka nga hindi ka maglagaw. Nagwa lang kulo, nagbakal lang kuya siyang agugo sa mangga. Baw ikaw ga apo ko, pila ka adlaw pitkon ko ginag-imo nga batikolon. Daman mo gin pitkon ko ginabatikolon mo na ho. Batikolon mo nga itam. Sorry lo hindi na ko maglagaw subong adlaw Boss naman ko malagaw. Ay susya, mahahay. Pero subong kay may COVID-19 na, ang mga apo naman ang nagaugtas sa ilang mga lolo kag lola suli na. Lo, diin ka na. Ginambalan ka na ni mama nga hindi magwa kay delikado ka may COVID-19 sa palibot, bro. Are ko dire. Wala ko naglagaw, namangkot lang ko kung tagpila itong pinakas ni Inday ko, no? Kaya hindi ko no katol.
ara ka naman no. Kapila ka na hambalan nga hindi ka maglagaw. Bahala ka da. Kigan ka naman karon ni mama. Vulnerable ka bala. Wala ko gani naglagaw, Apo Kuroga. Wala ko naglagaw. Nagwa lang, kuya. Thank you so much, Robert, sa imo diri nga joke na ginpadala, ha? Eksena sa plaza, ginlagaw ni Johnny Tango ang iya nobya nga si Inday. Manyapon tani sila sa malahalon nga restaurant o galing kay... babe, kanamit nga lugar, no? Damo nagabaligya siyang balot. Kag laban-laban sini, dagko ginipiso, babe mo. Tulo ka bala sa piya ko. May nagabaligya man sa kikiam. May quick-quick, tempura, kag may ara pa sang fishball. Oh no! Nga diri mo kuya gindala, babe. Abi ko dalaw mo ko sa fine dining. O 5-star nga hotel nga may restaurant. Sorry, babe, ha. Nagpakuno-kuno lang ko sa imo nga manggaranon ko. Pigado lang ko. Di kung pigado ko, baton mo ko gihapon? Babe. Okay lang, wala gid problema. Pero, Johnny, babe, nagpakuno-kuno man ko sa imo nga palangga ta ka. Bye, Johnny. Bye. Isa ka adlaw, nagtawag si Lolo LeBron James sa mekaniko para kay uhon ang iya naguba nga motor. Abi ko naguba nga balatsago, no? Motor gali. Hello! Hello! Abo ni siya aga Baticolon Repair Center. Hello, good morning, sir. Yes, sir. Amo ni ang Baticolon Repair Center. Kaga ginaistorya mo si Johnny Tango, ang number 1 nga mekaniko. Johnny Tango. Kanto ka ni sa akon balay kay naguba ang akon nga motor. Wala na ko service ang akon nga pang-chicks. No problem, sir. Diin gani dampi ang imo nga balay. Ang amon nga balay, balapit lang sa inyo nga shop. Diri lang kami sa may Bon Street. Balapit sa Walang Tulugan Cafe. Okay, sir. Makadto na ko na subong. Nagkanto dayon si Johnny Tango sa balay ni Lolo LeBron James. Kag sang ara na siya sa balay, nag-doorbell ini. Ding dong, ding dong. Do simbang gabi ba? Tagbalay! Sir LeBron James, si Johnny niya, ang ma-repair sa imo nga motor. Kadasig si imo, Johnny ba? Bag-o ko lang ginbutang ang telepono. Ari ka na dayon ba? Amog na, sir, basta dedikado sa obra. Di ito gani ang guba mo nga motor, sir. Ari ho, abo ni siya ang motor ko nga 125 ang ginagamit ko sa akon pang-chicks balay. Lami, galing nga motor, ho. Sir, pwede ko na ma-road test, anay? Road test ma? Ay, di ka kaya kilala. Kaya kung hindi ka na abi magbalik. Maano ka? Nga? Okay lang, sir, Kung hindi na ko magbalik, hindi ta nakapagsukton sang repair ko nga serbisyo.
Mga kaaksyon, madamo ka salamat sinong pagpamati sa itong programa nga Johnny Tiger Rides Again with Aksyon Red Salgado, isa ka oras nga programa. So sa liwat, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo